ukon tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon, mayong hapon, mga kabombo Negros Occidental, syudad sang Bacolod, kag bilog nga Western Visayas, nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition, karon nga daw sang Sabado, Oktubre 8, tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabili na 78 dias na lang. Pasko na. Kagaroon mga kabombo, lito na kita sa ato sa ring mga headlines. Pambato sa Barangay Tangob sa Street and Arena Dance Competition sa Mascara Festival. Tudo handa na, 2 ka semana antes ang kompetisyon. Punong barangay sang Tangob nagpahanumdum sa mga dancers nga hindi maglagas ang kampyonato kundi ipakita ang best performance sa dalan kag sa arena. Grupo sa mga negosyante sa Bacolod nagapanawagan sa Bacolod City Government nga i-advertise sa maayo ang Mascara Festival agud nga makaganyat sa madamo nga bisita.
Department of Social Welfare and Development gilayon nga nagpalabot sa bulig sa mga residente sa Himamaylan na nag-evacuate bangod sa encounter. DSWD official para yon nga nagapanawagan sa mga miyembro sa rebelde nga grupo nga i-avail ang maayo nga programa sa gobyerno para sa ila. Presidente sang Liga nga sang Barangay sa Negros Occidental aminado nga may bentaha kag disbentaha ang postponement sang barangay kag SK elections. Mga kabombo, inyo na ba tanto sa ring mahadlan sa karon lito na kita sa madetalye? Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Tudo na ang preparasyon sa Barangay Tangub nga makapakigbahin sa Street and Arena Dance Competition sa Mascara Festival 2022 nga maton sa Oktubre 23. Madumduman nga first runner-up ang Barangay Tangub sa 2019 Mascara Festival matapos nga ginluto si sang Barangay Estefania. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod, gaypon ang Barangay Nole Villarosa para yun ang practice ang mga participants sa Barangay Tangub sugod sang bulan sang Hulyo tubtob sa karon kung sa diin si Ronilo Mabilog ang ilang napili nga choreographer. Sano kay punong Barangay Villarosa pinakauna sa lista ang kinahanglanon nila among disiplina apang iyagin ako nga mas mapos kung disiplinahon ang mga kabataan kumpara sa may mga edad na. Bilang preparasyon sa barangay ginatagagid sa pagtamo di punong barangay sang punong barangay ang iyang mga performers pareha sa paghatag sa mga vitamins kag pagpa-exercise sa ila para sa maayo nga kondisyon. Iyaman ginpaandam sa mga dancers niya nga magpreparar sa bahin sa mabot nga dance competition sa posibilidad nga magka-problema kung sa diin mas o kung may mga kaso nga nalipungan o kung malipong ang mga participant sa tuman kainit na dala sang tiyempo kag sang ila nga mga costumes. Gani mabulahan sa adlaw sa kompetisyon ang iya nga mga performance sa matag sa mga barangay. Jogging na sila, round robin na sila, and then para mag-permanent lawas nila, di pa kan mga sustansya nga pagkaon. So nag-decide pa gani ako bakal sang vitamins para sa ila mga uso subong trangkaso. So baklan mo na sila mga vitamins. Pa July ka practice na kami. July, August, September presentably lang dito sa arena kag sa presidency. Kasi may mga judges eh. Correct. So gina-briefing ko na sila before mag-start. Gatag ako suporta sila, mensahe. Ang kabay sa pagpahayag ni punong Barangay Nole Villarosa sa Barangay Tangub, Bacolod City. Samtang aminado si punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tangub nga kulang ang 500,000 pesos nga subsidy sa Bacolod City Government sa mga nagaintra sa street and arena dance competition sa Mascara Festival apang ginapasarig sini ang maayo nga performance sa mga dancers sang barangay. Ginabanta nga magalabuot sa 2 milyones pesos ang budget para makabig nga mangin komportable ang isa ka barangay sa pagpartisipar sa Mascara Dance Competition. So kay punong barangay Villarosa, isa ka mahalahalon nga butang ang pagpasakop sa Mascara Competition. Makitaan nga kapin 3,000 pesos tubtob 5,000 pesos ang presyo sang costume sa kada participant. Dugang pa nga kinahanglanon ang insakto nga pagkaon para sa mangin pagsik ang mga dancers. Iyaman gindumdum ang mga magagmay nga barangay nga wala sang kasarang sa madako nga budget bangod nga madako ang magasto sa patigayunan nga street and arena dance competition sang Mascara Festival. Ang pag-intra sa Mascara Competition, this is a very expensive. Gamay ina para sa amon nga ihatag sa syudad. Sa costume galabot na siguro 3,000 to 5,000 ang isa. So ang mga barangay awas-awas yun ang kwarta. Di ko ng 500,000 hindi na sa worth. Tungod kabalo kami sa costume, sa presyo, sa pagkaon. Ang 500,000 na kulang na sa pagkaon. Magtatlo ka bulan nga practice. So gasto plus pagkaon pa, plus krudo pa, sugaton mo, dulong mo, magmalasakit pa. So kulang ina ang 500. Kaluluoy dire ang numbered barangay. Mapain bala na sila karon sa ila budget. So dapat ang budget 2 milyon. Si punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tangub. Nagapanawagan ang grupo sang mga negosyante sa siyudad sa Bacolod nga i-advertise sa maayong Mascara Festival agud makaganyat sang mas maramo nga bisita kag turista. Sa interview sang Bombo Radio kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, hindi pa sila sa karon makadugang sang numero sang trips sang fast crafts nga nagalayag. Bacolod, Iloilo, vice versa, bangod ginalantaw pa ang volume sa mga pasahero. Suno kay Carbon, ang operator man sa Wisam Express, wala pa nagsaka ang karabuon sa mga pasahero halin sang unang adlaw
sa Oktubre kagustuhan lang sa duha ka trips ang kalamuon sa mga biyahero sa bilog nga adlaw. Sunod diri nga ginhulat pa nga maglabot sa 80 to 90% ang sang capacity antes magdugang sa trips. Bangod sa karon sa 60% pa lang ang kalamuon. Bangod sa 60% pa lang sa capacity ang kalamuon sa mga pasahero, siya ang mapierde kung magadugang sang trips. Bangod tuman kamahal ang presyo sang diesel kag magasaka man ang presyo sa Oktubre 11. Natalupang Dani Carbon nga wala sa advertisement ang Bacolod City Government angot sa mga aktibidades subong nga Mascara Festival gani wala man nakahibalo ang mapumuluyo sa isla sang Panaya. Sunod kay Carbon dapat nga i-advertise ang syudad ang Mascara Festival ilabi na sa radyo bangod kalapad sang audience nga malabutan siniya. Sunod sa negosyante ekonomiya ang isa sa mga purpose sa festival bagod magakadto diri ang bisita kag magagasto. Sunod kay Carbon dapat nga tuduhan sang syudad ang pagbaligya sa Mascara Festival sa radyo kag social media agud nga madamo ang makaibalo sa baylo nga magtipid. Panawagan ko gid sa siyudad sa Bacolod, especially ining maskara ni do may grupo na sila nga matuduan gid advertisement awareness, no? Kaya hindi pwede kita lang di sa Bacolod magsaot-saot, way ni dugang kwarta, way balik ang kwarta sa gobyerno. Yes. Kinahanglan tuduan la advertise la sa radio, flyers, ang dira sa Facebook, Instagram na ano panadaganing nagamit sa Twitter. Tuduan nila na madabot sa bilog ng Pilipinas kag even sa Guam. Ang Chief Executive Officer sang MBCCI nga si Mr. Frank Carbon. 851 ang kabugusan ng numero sa mga individual sa Barangay Carabalan, Himamaylan City nga nag-evacuate sang Huwebes tubtob kahapon kasunod sa engkwentro sa mga soldado kag mga miyembro sang New People's Army. Sa interview sang Bombo Radio kay DSWD as Undersecretary for Inclusive and Sustainable Peace Alan Tanhusay, nagdangat sa 851 ka mga individual ang naapektuhan sa nasambit nga encounter sa syudad sang Himamaylan. Gani sa bulig nga nagikan sa DSWD mayara sang ginpanghatag nga food packs para sa evacuees sa 4 ka evacuation center nga ginalakipan sang Himamaylan Evacuation Center, Carabalan Gym, Talaban kag Payao Evacuation Center. Sa karon may mga pila na ka mga residente ang nagbalik sa ilang nga mga puloy-an apang kon jutay na lang ang nagapabilin sa mga evacuation centers. Gani naghatag sang kasiguraduhan si Yusek Tanhusay nga buligan sini ang gusto mag-surrender kung sa diin makabaton sila sang 100% nga bulig nagikan sa DSWD kung sa diin mayara sa natalana nga budget ang gobyerno para sa mga anay rebelde. So miyara kita 851 affected individuals ang subong nga report sang Region 6 ang nahatagan naton sang pagkaon kag nahatagan naton sang family food pack. The residents affected are slowly going back to the residence while very few are remain in the evacuation centers. The DSWD, especially my office, is always ready nga magbulig sang aton mga utod nga CPP, NPA nga gustong mag-surrender. Si DSWD Undersecretary Alan Tanhusay. Giniinganyo ni DSWD Undersecretary for Inclusive and Sustainable Peace Alan Tanhusay ang may miyembro sa New People's Army nga magabalik na sa sabak sa gobyerno bagod na may livelihood assistance nga ginhatag sa ila agud nga makabalik sa normal nga pagpangabuhi. Sa interview sa Bombo Radio kay Tanhusay na sigurado na ang mga benepisyo nga igahatag sa mga former rebels nga nagapalapit sa gobyerno kung sa diin ginakipan ini sa 300,000 pesos nga livelihood assistance gikan sa DSWD kadutaan o resettlement area nga gikan sa Department of Environment and Natural Resources kag Housing gikan sa National Housing Authority, contribution para sa dalanon gikan sa Department of Public Works and Highways kag Local Government Unit para sa kuryente kag water supply. Apan kinahanglan nga mag-bakod sila kung tukod sila sang isa ka asosasyon agud nga makakuha sang livelihood assistance para nga ila ini madesisyonan bilang isa ka grupo sa gusto nga matabo sa incentives nga makuha nila kung sa diin wala sang may makuha ang gobyerno gikan diri. Sa karon madamo sang ginatrabaho para sa prepara sa budget kalakip ng assessment sa numero sa mga beneficiaries kag sa budget nga nagikan sa
gobyerno. Mayara dito ginhatag na duta sang Department of Environment and Natural Resources at least 25 hectares. Hatag man ang National Housing Authority na subong ay DSUD. Naghatag sila sang mga balay. Ang DPWH nag-contribute sang dalan. Ang local government unit naghatag sang mga poste kag mga kable para may kuryente kag ang water supply nila. 300,000 pesos initial sustainable livelihood grant upon surrendering to the law. They have to form an association, register it to the government. Si DSWD Undersecretary Alan Tanhusay. Aminado ang presidente sa Provincial Federation sang Liga ng mga Barangay sa Negros Occidental nga may bentaha kag disbentaha ang postponement sang barangay kag Sangguniang Kabataan elections. Suno kay Juvie Pepilio, long overdue na ang mga punong barangay nga nagapungko sang tuig 2010 bagod makatatlo na ka beses na na-extend ang ilang termino. Aminado ini nga luyag na sa mga pumuluyo nga islan ang nagdugay na nga mga barangay officials. Ang mga barangay officials naman nga nagpungko sang tuig 2018 ang wala nakapatuman sang proyekto nga ilaluyag bangod sa COVID pandemic. So diri bentaha ini para sa mga barangay officials nga madugay na nga nagpungko sa pwesto bagod nakaserbe na sila sa barangay. Apang ginako sini nga wala man sila sang may mahimo kung i-extend ang ilang termino bangod nakadepende ini sa desisyon sang Kongreso. So kay Pepilio, kung i-postpone ang barangay kag SK elections bangod gamito ng pondo para sa kaayuhan sa tanan nga mga Pilipino. Nagpanawagan naman ini sa kaangay niya nga punong barangay nga himuon gid ang tanan nga masarangan agod nga makaserbe sa mga pumuluyo nga kung may election man o kung wala. Ang bago, wala pa sila. Kumbaga sa nung nagpungko lang sila, wala na gayon sila maginhimo because na-stress sila sa pandemic to nga panawag, 2 years. So wala sila mahinimuan. So hindi sila fulfilled as barangay captain nga wala naman sila dayon sang termino. So amo na siguro ang mga advantages and disadvantages. Si Liga ng mga Barangay Provincial Federation President Juvie Pepilio. Samtang 58 ka mga drug personalities ang nakagraduar na sa ikalabang batch sa community-based drug rehabilitation program sa syudad sa Himamalan, Negros Occidental. Ang gipanigan nga programa ang ginupda naman sa mga kapulisan gikan sa Himamalan City Police Station. Nabalaan nga ang community-based drug rehabilitation program para sa drug personalities ang kabahin sa requirements sagod nga makabig drug cleared sa illegal nga droga ay sa kabarangay. Sa karon nagdakat na sa masobra 300 ka mga barangay sa probinsya sa Negros Occidental nga nakapasad na sa barangay drug clearing operation. Nabalaan nga nagpadala sang sulat sa ang Philippine Drug Enforcement Agency sa mga barangay gani ginto nga anggid sa mga ini nga mapaidalom sa community-based drug rehabilitation program ang mga drug personalities nga yara sa ila nga lugar. Samtang arestado ang isa ka 45 anyos nga babae, samtang nakabalagyo naman ang bana sini nga lunsay high-value individual sa drug bypass operation nga patigayon sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office CDEU BCPO sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling, Bacolod City kahapon. Ang nadakpa nang ginkilala nga si Annalyn Magdapat de la Cruz, 45 anyos, samtang ang bana sini nga si Mira Niao naman ang nakapalagyo. So kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mogato, ang market sang asawa amo ang Barangay 27 kag Purok Gonzaga sa Barangay Takuling. Isa ka man naman ang ginpatigayon nga monitoring antes ginpatigayon ang operasyon kung sa diin ang subject amo ang bana. Nakuha sa paginakop sang lalaki ang inabanta 53 gramos nga suspected shabu nga nagabalor sang 360,400 pesos. Ang asawa ang nahibaluan nga anay priso naman sa kaso nga illegal gambling, samtang ang bana ang bago lang nakagwa sa prisuhan bangod man sa kaso nga may kaangtanan sa illegal nga droga. Market gid nila dira sa Barangay 27 kag diri sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling. Pero ang aton pinakamin subject gid nato ang iya nga bana amo makapalagyo kag gina kag ara nakuha sa posisyon niya ang illegal drugs, almost 53 grams. Ang standard drug price is more or less 360,000. Agi ni siya priso pero sa kaso nga illegal gambling ang iya bana bago nakagwa sa prisuhan, illegal drugs. CCDU Head Police Lieutenant Joven Mogato.
Sa katapusan nga balita, good ang assessment sa isa sa mga undersecretary sa Department of Social Welfare and Development sa unang isa kagatos ka adlaw nga pagpungko sa pwesto ni Presidenta Bongbong Marcos Jr. Sa TV sa Bombo Radio, kay DSWD Undersecretary for Inclusive and Sustainable Peace, Alan Tanhusay, ginsuguran ni President Marcos sa isa ka husto nga tikang ang pag-assemble sini sa iya cabinet members nga sa karon nagatrabaho bilang isa ka team. Gani, makitaan nga ara na sa final stage ang economic team sa pag-implement sa ila economic policy ang project nga iga-implementar sa Enero sa marason nga tuig. Payag ni Yosek Tanhusay, isa ka maayo nga tikang pag-focus ni President Marcos sa food and human security. Ilabi na ang problema sang pungsod sa inflation. The President started on the right foot. Ang economic team subong on the stage of final stages ang ila economic program nga i-implement the Marcos administration economic policy and programs. He said he wanted to focus on food and human security. Food and human security is very important aton poverty kag inflation issues nga ginatubang subong. Si DSWD Undersecretary Alan Tanhusay. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sapon. Antes pa man, aton anay parabalikan ang mga headlines sa Pambato sa Barangay Tangob sa Street and Arena Dance kompetisyon sa Mascara Festival. Todo handa na 2 ka semana antes ang kompetisyon. Punong barangay sang Tangob nagpahanumdum sa mga dancers nga hindi maglagas ang kampyonato kundi ipakita ang best performance sa dalan kag sa arena. Grupo sa mga negosyante sa Bacolod nagpanawagan sa Bacolod City Government nga i-advertise sa maayo ang Mascara Festival agud makaganya sa maramo nga mga bisita. Department of Social Welfare and Development gilayon nga nagpalabot sang bulig sa mga residente sang Himamalan nga nag-evacuate bangod sa encounter. DSWD official padayon nga nagapanawagan sa mga miyembro sa rebelde nga grupo nga i-avail ang maayo nga programa sa gobyerno para sa ila. Presidente sang Liga ng mga Barangay sa Negros Occidental aminado nga may bentaha kag disbentaha ang postponement sang barangay kag SK elections. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sa Sabado Petsa 8 sa bulan sa Oktubre, tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kagakorban si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa papo ng pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa ring Christmas Countdown, 38 dias na lang nabilin. Pasko na. Kag sa standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa Afternoon Edition upon sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kag sa aton nga Bombo News Analysis sa ginpadala sa isa sa mga kodetag para matisang Bombo Radio Bacolod. Ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Corriente. Gaigpat-igpat nga suga, kasami mo makita, sa tiyon nga nagahilapit na ang Pasko. Amoy ni Abe Sadto ang ginabutang sa Christmas tree, sa atubang balay, nagakalabit ang mga ini. Apang sa karon hindi mo na mapatod kun bala, tungod sa nagahilapit nga Pasko. Ang rason sang pag-igpat-igpat sa mga suga. Wala sang pili nga bulan agud imo ini makita sa abilidad sang siniko mapabilib ka. Brownout nga wala untat, kagamitan nagakaguba sa repair shop nagadangat. Pagsaka sang balayran sang kuryente makasulumpa, kun matrasal sa pagbayad mautdan ka. Sano kitayahan makaangkon sang hostisya? Gikan sa siniko ginatawag naton kooperatiba. Kooperatiba nga ngalan lang ang ginadala. Dibidindo para sa mga miyembro, wala nagatupa. Sa karon sila ang nagasinadya, abansi nga Christmas bonus, pagabatuno nila. Kung sa ila ko galingon nga kayuhan wala nagapalya, kuryente nga supply sa mga konsumidor, nagautod-utod, magaugtas ka. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Ramon Taladoa sang Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost